mga kautoran sa siningitiyon, magpamalandong kita sa pulong sang Ginoo nga makita sa Salmo kapitulo 23. Kagini may anom ka mga verses nga aton pagatun-an. Ang aton paghimuon sa siningitiyon, aton ini basahon kag tilawan sa paghatag pagkuha sa mga kaulugan sini kada bersikulo. So akon sugdan ang Salmo 23 kag akon basahon anay ang bersikulo 1 kag paidalom kutob sa matapos ang aton oras sa siningation. Ang bersikulo 1 nagasiling, ang Ginoo amo ang akon manugbantay. Iyara ang tanan nga kinahanglan ko. So amo ini ang una nga bersikulo nagasiling, ang Ginoo amo ang akon manugbantay. Aton kayo tun-an sa siningitiun kung sino ini ang ginasiling sang Bible nga ang Ginoo. Kung sa bagay ang nagsurat sini si Haring David, isa ka bata sang wala pa siya magari, isa siya ka manugbantay sang karniro, kag iya ini ginsulat kay man siya may eksperyensya kung paano bantayan kag tatapon ang mga karniro. So iyang ginhambal dire nga ang Ginoo amo ang manugbantay sang karniro. Kung makadto kita sa New Testament, kag basahon naton ang bilog nga chapter sang 10, John chapter 10, ginhambal dira ni Kristo, siya ako amo ang maayo nga manugbantay sang karniro. Ginasulit-sulit niya ina, kag nagsiling siya, ang maayo nga manugbantay handa sa paghalad sa iyang kabuhi para sa iyang mga karniro. Kapag na si Kristo voluntaryo naghalad sa iyang kabuhi sa cross, agod matigayon ang aton kaluwasan. Kagining maayong manugbantay nga amo si Jesus Christ, nagpadayon siya sa paghambal, siya kilala ko ang akon mga karniro, nagapamati sila sa akon, kag sila nagasunod sa akon. So ang mga karniro naman dire, amo kita ng mga tao nga ginabantayan ni Jesus Christ. Kag wala sing bisan sino nga makalabaw kay Jesus Christ, kaman iyang ginhambal amo ini, siling niya ginatagan niya sing kabuhi nga wala sing katapusan ang iyang mga karniro, kag siling ni Kristo, hindi nagid sila madula, kag wala sing bisan sino nga makaagaw sa ila halin sa akon kamot. So ang kasiguruan sang aton kabuhi kag kaluwasan ara gid lang kay Kristo. Ang kaaway nga amo si Satanas hindi sarang makakuha sa aton halin sa kamot ni Kristo ang aton maayo nga manugbantay. Kagadsugpon pagidire sa bersikulo 1 nagasiling siya, iyara sa iya kung sa aton pa kay Kristo ang tanan nga ginakinahanglan nakon. Ini nagatudlo sa aton nga ang nagasupply sang tanan naton nga kinahanglanon amo si Kristo. Ang tao may duwa ka mayor nga kinahanglanon sang aton lawas kag kinahanglanon sang aton kalag. Okay, anong kinahanglanon sang aton lawas? Siyempre pagkaon, biste, iban pa. Now, si Kristo, pagi siyang pagpanudlo sa bala ng na-record, sa bala ng kasulatan, siya naghambal.
nga kun ang aton tawhanon nga ginikanan katulad sa aton tatay makasarang sa paghatag sang maayo nga aton kinahanglanon, siya mas labaw pagid ang aton amay sa langit. Kung ang bata magpangayo kay tatay niya sang isda, siling sa Bible, anong himuon ni tatay niya? Hatagan bala niya sing manog ang iyang bata, agod kagton kag mapatay? Niya hindi. Ang amay naton nga tawhanon nga amay, makabalo maghatag sang labing maayo para sa iyang kabataan. So amuman nga bagay, ang aton amay sa langit mas nakahibalo sa paghatag sang kinahanglanon sang aton mga lawas kag ang kinahanglanon sang aton mga kalag nga amo ang pulong sang Ginoo. So ang Dios amo ang nagasupply sang aton mga kinahanglanon. Pero may tin-awon tadi nga isa ka bagay, ang Dios wala nagsaad. Bisan basahon mo halin sa Genesis pagkadto sa Revelation, wala nagsaad ang Dios nga ihatag niya sa aton ang tanan nga gusto naton. Wala siya nagabals na. Ang iya ginsaad ang tanan nga kinahanglanon naton. Hindi nga kung anong nagustuhan ta, iyang ihatag. Kay man kitang mga tao damo ta sang nagustuhan. Kagiban nga ang gusto naton, hindi makahatag sang kaayuhan sa aton, kundi nga nagahatag pa sang kabudlayan kag kalaglagan sa aton kabuhi kon pasugtan sang Dios nga ang tanan naton nga gusto iyang ihatag. So ini amo ang saka matin-aw nga leksyon nga ginatudlo sa aton. Ang Dios nagpromisa nga ihatag niya ang tanan nga aton ginakinahanglan. Pero wala siya magsaad nga ihatag naton ang tanan nga aton gusto. So ang kamatura nagaplasta dre nga ang Dios nakahibalo kung ano ang aton mga kinahanglanon. Kag nagsaad siya, niya inang ihatag sa aton. Kay siya among Dios nga tag-iya sang tanan nga mga butang, siya ang pinakamanggaranon, kay siya nagtuga sang tanang kasapatan, mga isda kag tanan nga pagkapuno sa sining kalibutan, tungod sina makasarang siya sa pagsagod kag pagsupply sang tanan naton nga mga kinahanglanon. Kag sa siniman nga bahin sa Bible, nagatudlo dre kag akon basahon ang bersikulo 2 pakadto sa 3, kag dre nagasiling aton lang batyagon ang mga dinalan dre agod nga makahatag sa aton sang espirituhanon nga kamatuoran nga makapabakod sang aton nga mga kabuhi. Ang 2 nagasiling, iya ko ginapapahuway sa mga latagon nga may malagtom nga hilamon. Kag iya ako ginatuytuyan sa mga linaw sang matin-aw nga tubig. Ginatuytuyan niya ako sa husto nga dalan. Ang ginahambal diri amo ini nga ang Dios amo ang nagatuytoy sa aton pakadto sa mga kaayuhan nga mga bagay. Ang iya diri siling niya ginadala niya ako sa malunhaw nga mga hilamon. So sa aton pa sa English diri nagsiling green pasture. Hilamon nga linghod pa, hindi tigulang, kag ang karniro nagharap dito, kag dali siya mabusog tungod kay ang mga hilamon malunhaw pa, medyo bata pa nga mga hilamon,
hindi mga tigulang. Kagan sunod pa gid niya di ginhambal, ginatuytuyan kita sang aton manugbantay nga si Kristo dito sa linaw kag matinaw nga tubig. Tanaw naton ini, kuhaon naton ang mga kaulugan sini nga ma-apply naton sa aton mga kabuhi. Ang ginsaad diri sang Dios amo ini nga siya magatuytoy sa aton. Siya ang nakahibalo sang husto nga dalan pagkadto sa maayo nga halalban. Ang karnero hindi makatulog kung gutom, dapat busog siya. Ginapapahuay niya ako, siling sa Bible, dito sa malagtom nga hilamon. Kagan sunod dire amo ini nga ang maayo nga manugbantay sang karnero nga mo si Kristo, ginadala niya ang iyang mga karnero nga amo kita nga mga tao dito sa linaw kag matinaw nga tubig agod nga makainom. Dire nagatudlo ini sa aton nga ang mga karnero sa ilang kaugalingon nga kaalam wala kag hindi makatulto pagkadto sa maayo nga halalban nga hilamon. Kag hindi siya makahibalo magkadto sa matinaw nga tubig, diin siya makainom. Kinahanglan siya sang manugbantay nga makaguide kag makatultoy sa iya sa sina nga lugar. So, ang mga tao sang Dios nga amo kita, kinahanglan kita sang maayo nga manugbantay nga amo si Kristo, kay hindi kita makahibalo kung anong himuon naton kung ang Dios hindi maghatag sa aton sang kinaalam sa paghimo sina sang mga bagay nga mga maayo. Amoy na nga naghambal siya, ginatuytuyan niya kita sang husto nga dalan pakadto sa mga bagay nga makahatag sa aton sing kayuhan. May isa ka kaluyahon sang karnero. Ang karnero hindi mag-inom sa tubig nga tama kabaskog siyang sulog. Ang current bala, tama kabaskog. Hindi na sila mag-inom kay nahadlok ina ang mga karnero nga maanod sila sang mabaskog nga current o kon sulog sang tubig. Dumdungon naton ang karnero, tama ka damol sang iyang bulbol sang balahibo niya. Kon ang karnero mag-ubog sa tubig, kag mabasa ang iyang madamol nga mga bulbol, kag ang tubig tama kabaskog, maanod ini siya kay kabugat sa iyang bulbol nga mabasa kabandanan nga nahadlok siya kung tama kabaskog ang sulog sang tubig. Mga kautoran, amo ini ang aton Dios nga manugbantay. Ginadala niya kita sa lugar, husto nga lugar nga wala sang peligro sa aton. Pero kung kaysa ang karnero, tama kadungol, wala nagasunod sa iyang manugbantay. Kabangdanan nga ang karnero nagakadisgrasya sa madalom kag mabaskog nga sulog sang tubig, nagakapatay kag nagakaanod sila. Amo man sina kita nga mga tao, wala kita kag hindi kita makaintindi sing maayo kung ano ang saunhan sang aton kabuhi. Ang aton himuon kinahanglan nga magsunod kita sa ginatudlo sang maayo nga manugbantay nga amo si Jesus Christ. Hindi bala nagasiling ang Bible nga mayara nga duha kadalan, ang isa masigpit, ang isa masangkad. Ang masangkad nga dalan damo ang nag-agi dito, pero ina nga dalan nagalabot, nagapadulong sa kalaglagan. Yari ang magsigpit nga dalan.
nga mong dalan nga matarong padulong sa kabuhi. Kag siling ni Kristo, madamo ang naglakat didto sa malapad nga dalan. Pero sa unhan wala sila kahibalo nga inagali padulong sa kalaglagan sang ila kabuhi. So dapat kita nga mga karniro sang Dios nga magsunod kay Kristo, kay siya ang nakahibalo kung ano ang maayo para sa aton subo nga iyang sumulunod. May dalan na kung kaisa abi naton husto, gali kay ina nga dalan nagapadulong sa kalaglagan sang aton mga kabuhi. Kabangdanan nga ang Bible pirmi makita naton nga nagasiling si Kristo, sunod ka sa akon, follow me, sunod ka sa akon. Siya ang nakahibalo sang matarong kag husto nga dalan nga aton pagaagian. Ang kinahanglan naton amo nga dapat kita magsunod sa aton mayong manugbantay nga mo si Kristo, kay siya ang nakahibalo sang husto kag maayo naton nga dangatan samtang nagapangabuhi kita sa sininga kalibutan. Kag hindi lamang sina nga ang Dios nagatuytoy sa aton padulong sa maayo nga halalban kag maayo nga tubi nga matin-aw, kundi ang silinya sa 4 akon man iniliwat pagabasahon agod nga magadulot ini sa aton una mga pulong. Nagasiling siya dre, bisan pa nagaagi ako sa dalan nga tama kadulom, hindi gid ako mahadlok o Ginoo, kay ikaw nagaupod sa akon. Ang imo baston kag ang imo sungkod nagaapin sa akon. Yun dre ang mga pulong sa daktod nga paghambal kag malipot, ang Dios nagaupod sa aton. Amo na ginambal niya dre, bisan nagalakat ako sa dalan nga tama kadulom, hindi ako mahadlok, kay ang Dios ang aton manugbantay nagaupod sa aton. Okay, kuhaon naton dre ang mga manami nga hunahuna. I-apply naton ini sa aton kagalingon. Amo ini ang una nga bulan sang bag-o nga tuig 2022 karon January. Kag wala kita makahibalo sa pagkabatuod gid lang, wala kita makabalo kung ano ang dangata naton sa sininga tuig. Ang Dios lamang amo nakahibalo, kay siya amo nagakapot sang aton mga kabuhi. Pero ang pulong diri nga aton tanawon, bisan anuman ang madangatan sang aton kabuhi sa sini nga tuig, ang saad sang Dios amo ini nga siya magaupod sa aton. Siling ni David, wala sig bagay nga akon kahadlukan, kay ang Dios nagaupod sa akon. Ang pulong diri nga siling tama kadulom, kung aton ini basahon sa English, ginahambal niya diri, through the valley of the shadow of death. Landong sang kamatayon. Kay man imaginon naton nga ang mga karniro kung hapon na gani harin sa lalban, kapauli na sila to sa ilang balay, sa ilang turel. Kag ang manugbantay nagaupod sa ila pauli. Pero ang bukid, kung duha ka bukid, may ara siya natawag nga valley, nalupyakan. Bukid, tama ka taas, pero may ara siya nga valley, manubo nga bahin sang bukid. Kag nagadulhog na sila dito, ang karniro upod sa manugbantay, kag nagatakas naman pa ibabaw, tub-tub nga kaabot sila sa balay sang karniro nga nginaupdan
sang manugbantay nga amo ang bakiro nga si Kristo. So nalupyakan sa duta tama na kadulom. Amo na ang ginasiling niya di nga bisan nagalakat ako sa lugar nga tama kadulom. Ginasiling sa English valley. Nalupyakan sa duta. Wala ako sing kahadlok kay ang Dios nagaupod sa akon. Mga kautoran, ang kadudulman diri makabig naton nga kabudlayan sang aton pagpangabuhi. Ang iban may kabudlayan tungod kay nagabalatian sila, may kahadlok sa ilang balatyagon, ang ilayhan kabataan nagamasakit, ang ilan na dulaan sang trabaho wala sweldo tungod sang COVID-19. So amo nang kadudulman nga ginasugata naton, kinawad-on sang aton pagpangabuhi, amo inang kadudulman, amo inang kabudlayan. Pero dumdumo naton ginasiling sa Bible, nagalakat ako, bisan nagalakat ako sa dalan nga tama kadulom, ang pulong diri nagalakat. Kung sa aton pa naga-go forward, nagalakat, wala nagasiling nga nagapabilin. So, kita, ginaopdan sang Diyos, bisan anong problema, malampuasan naton kay nagalakat kita, nagaagi lang. Hindi nga nagapundo, kag permanente nga aradra, ang tanan nga problemas nga nagaabot sa aton kabuhi, masulbar. Kay ang Diyos nagaupod sa aton, kag nagaagi lang kita, nagalakat lang kita sina nga problema, pagkadto sa unhan, sa balay, sang turel, sang mga karnero. So hindi kita magkahadlok, ayhan sa sininga tuig, badamo ang gumunta nga aton magyan, sugataon, pero aton ibutang sa aton hunaw na ang ginasiling sa Bible, nga bisan magalakat ako sa dalan nga tama kadulom, hindi ako mahadlok, ang Diyos nagaupod sa aton. Wala sing problema nga permanente. Ina nga problema malampuasan sa tao kay ang pulong nagaagi o ko nagalakat lamang, nagatabok sila. Ang valley sang duha ka bukid, wala na sila to gatiner, nagaagi lang na sila to, kag matakas naman si ibabaw sa isa ka bukid, tob-tob makaabot sila sa balay sang karnero, upod sang ila maayo nga manugbantay. Okay, hindi kita madlok, sila niya, wala ako sing dapat kadlukan. Ang Diyos nagaupod sa akon. Tanaw naton ang isa ka pulong sa English lang nga shadow. Wala na butlang diri sa hiligaynon nga Bible, pero gamito naton ang English nga siling shadow of death, landong sang kamatayon. Bisan nagalakat ako sa landong, doon nakuha na sa termino sang hiligaynon nga madulom. Landong sang kamatayon. Okay, tanaw naton ang shadow nga nasiling. Ano ang shadow makahalit, makasakit sa imo? Pananglitan. Ano ang landong sang ido makakagat sa imo? Ano ang landong sang karbaw makasungay sa imo? Ano ang landong sang salakyan nga dako kung mag-agi sa kasada, kag maigo ikaw sang landong sang dako nga truck, maipit ka? Lingni mo hindi. Ang ginasiling di landong sang kamatayon. Ang kamatayon gindaog na ni Kristo, sadtong nabanhaw siya, ginpirdi na ni Kristo, ang nabilin landong na lang. Kag ang landong hindi makakagat, hindi makaipit sa imo. Ang landong hindi makahatag sang kasakit sa imo. So bisan pa sa kamatayon naton nga mga tao,
sa tion nga kita magataliwan sa sining kalibutan, ina hindi masakit kay ang Dios nagabulig sa aton inanay gentle way ang iyang paghimuon. Kag ginasiling niya nga landong lamang nga makaagi sa imo kag hindi ina makahatag sing kasakit bisan pa sa tion sang kamatayon sang mga karniro ni Kristo nga iyang ginabantayan tungod kay siya nagaupod bisan pa sa landong sang kamatayon. Siya nagaupod sa aton kag ang kamatayon hindi makahatag sang kasakit sa mga tao. Ano pagid ang sunod diri? Ang ginasunod pa niya ding ginhambal amo ini nga may duha ka gamit nga ginadala si Jesus Christ. Sini niya iyang baston kag iyang sungkod, duha. May baston kag may sungkod. Ini ginagamit sa mayong manugbantay kung may mag-atake sa iyang karnero nga mapintas nga sapat nga magkaon sa karnero. Ang iyang baston ginahanot niya na sa mga mapintas nga sapat katulad abi sang leon, katulad sang manog, mga wild animals nga magkaon sa karnero, ginasaputi ina sang manugbantay siyang baston kag hindi ina makatandog siyang karnero kay ang manugbantay may ara nga gamit ngayang baston nga mo ang ginapatay, ginakastigo, ginalampusan niya ang mga mapintas nga sapat nga magkaon siyang karnero. Ining duha ka gamit wala ni ginaman sa manugbantay para sa pagkastigo sa iyang karnero, para ni sa kaway. Okay, ano ni ang siling nga sungkod? Ang sungkod may ara nga laba, pero ang punta nagatiko nga daw literio, nagatiko amos na. Kung ang karnero mahulog sa kanal, kag may tubi, kag mabasa siya, mabugat ang lawas, hindi na siya katakas, ginakauita na sa iyang sungkod nga may nagatiko kag butongon niya sa ibabaw. So ang sungkod kag ang iyang baston ginagamit niya sa pag-apin sa iyang karnero. Agod nga ang kaaway nga amo si Satanas hindi makatandog kag makasarang sa paglaglag sang karnero nga amo kita nga ginabantayan ni Kristo ang maayo nga manog bantay. So, ang baston kag ang sungkod nagaapin sa aton. Amoy na ang makasiling kita nga ang Dios nga si Kristo nga aton manugbantay, amo ang nagaprotect sa aton, nagaapin sa aton, yang kaaway nga amo si Satanas hindi makasarang maglaglag sang aton mga kabuhi kay man may maayo kitang manugbantay nga amo si Ginoong Jesucristo. Kay katapusan nga duha ka verses nga akong pagabasahon nagasiling ginabutangan mo ako sa lamisa sang madamo nga pagkaon sa diin makit-an ako sang tanan ko nga mga kaaway. Ginahisoan mo sing lana ang akon ulo sa pag-abi-abi sa akon. Kag ginapaawas mo ang akon kupa. Sa pagkamatod, ang imo kaayo kag ang imo kag ang gugma mangin akon samtang nga nagakabuhi pa ako. So aton ninitan-ahon kag saon sing maayo ang ginahambal dire sang balaan na kasulatan. Sa isa ka pulong amoy ni ang tanan nga pabor kinahimo sang Dios sa aton. Pabor ang tanan nga kaayuhan ginahimo sang Dios sa iyang mga karnero.
Tanawan pala naton ang mga pulong dire. Siling niya, ginatagan mo ako sa lamisa sang madamo nga pagkaon. Kag nagsiling pa siya, ginhisuan mo sing lana ang akon ulo. Kag ang siling pagid niya dire, kag ginapaawas mo ang akon kupa. Tanaw naton dire ang isa ka pulong nga kupa. Ang cup na bala ang tasa, ginabubuan ina sang maayo nga ilimnon, agod nga imnon. Kung sa aton pa, kung Diyos man, kung kapipa, ginabubuan ina ang kupa. Ari ang kaayo sang Diyos, ang iya silindri, nagaawas ang akon kupa. Hindi nga tunga sa baso, o kon puno, sobra, nagaawas. Kay man, samtang nagainom ang karnero, ginabubuan kabangdanan, nga nag-aawas, wala sinakaulang, kag ginabubuan, pirmi puno, kag nag-aawas pirmi. Amo ina ang tanda sa ginasiling nakon, ang tanan nga pabor, ginahimo sang Dios para sa iyang mga karnero, nga mo kita. Ginbutangan sang pagkaon, sa ibabaw sang lamisa, wala nagakulang. Kag siling pan siya, ginabantayan niya kita sa iyang mga kaawan, nagatulok ang kaaway, pero wala sang mahimo. Nagkakaon na yung mga karnero, ginabantayan niya, agol hindi mahilabtan sang kaaway. Kag sinya ang akon kupa, nagaawas. So ang tanan nga blessings, ginahimo sang Dios para sa aton. Okay. Ang iya ginsiling sa katapusan nga verse, sinya ang tanan niya nga kaayo kag paghigugma nagasunod sa akon. Loving kindness sang Dios naga-follow sa aton. Ang tanan nga kaayuhan nagasunod sa aton, tog-tog nga makaabot kita sa iyang balay. Okay, amo nang gisiling sa katapusan nga verse, tog-tog nga maangkon ko ang iyang balay, ang balay sang Dios. So ang tanan nga pabor kakayuhan, ginahimo ni Kristo sa aton, samtang nagapangabuhi kita sa siningaduta, tog-tog nga makaabot kita dito sa iyang balay nga ginaman niya para sa aton. Siling ni Kristo mo ini, siya hindi kamo magkasubo, salig lang kamo sa amay, salig kamo sa akon, sa balay sang akon amay, may madamong hulot, magabalik ako liwat, waon akon kamo, agud nga akon, diin ako, dito man kamo. Si San Pablo naghambal man sa tingon sa pagbalik ni Kristo. Siling ni San Pablo, sa pagbalik ni Kristo, sa isa lang kapamisok, banhawon niya ang tanan nga may pagtuo dira kay Kristo, kag dal-o niya dito sa langit. Kag dito sa langit, nagasiling San Pablo, kita magapuyo upod kay Kristo, tub-tub sa walay katapusan. We will be with Jesus Christ in heaven, sa tanan nga tion, eternally. So siling sang Salmo nga aton gidtun-an, sa ang tanan nga kayuhan sang Dios, samtang nagapangabuhi kita, nagasunod sa aton, tub-tub nga makaabot kita sa balay sang Dios nga amo ang langit. So ining tanan siguroon naton, ang pamangkot amo ini, ti ano sigurado bala ako nga karniro ako sang Dios, kag si Kristo akon manugbantay. Mabalaan mo kung ikaw karniro sang Dios, kag si Kristo nagabantay sa imo. Ang siling sang Bible amo ini, ang akon karniro nagapamati sa akon. Ano nagapamati kaman sa tingog sang imo manugbantay?
kung wala ka nagapamati kag balingag ikaw, hindi ikaw karniro sang Dios. Kag siling pagid sang Bible, sila nagasunod sa akon. So ang karniro sang Dios nagapamati sa iya kag nagasunod sa iya. Kung ikaw may tagipusoon nga masinulundon kag matinumanon sa Dios, 100% sigurado nga ikaw karniro sang Dios nga nagapadulong pagkadto siyang balay sa kalangitan. Mga kautoran, madamong salamat. Kabay nga imini nga mga pulong magpanalupsop sa atong balatyagon kag isurinder naton ang aton mga kabuhi dira kay Kristo paagi sa pagtuo kag pagbaton sa iya.